Sa number 10, local government sa Bacolod City ang natalana magdialogo sa mga tenants ng Manokan country nga mangin prioridad sa ginadihon nga public-private partnership project. Natalana naman ang publication sa proposed public-private partnership projects ng syudad sa Bacolod upod sa SM Prime Holdings para sa Manokan Country Project sa Reclamation Area. Ini ang pagsundan sang Swiss Challenge System agud matagaan sang kahigayunan ang iban pa nga mga proponent para sa PPP project. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, magadayalogo man ang syudad upod sa mga tenants sang Manokan nga amo ang tagaan sang prioridad sa tion nga matigayon ang project proposal. Tinutuyo sa syudad nga mapatahom kag ma-develop ang Manokan Country nga nagaserbe nga atraksyon sang syudad. Sa bulig sang pribado nga kumbuyahan, luyag man sang syudad nga ma-develop ang kapin 1.3 hectare nga propiedad nga nalakipan sang Vendors Plaza. Ngayara lang sa kilid sang mall. Nanindugan na sadto ang mga taga Manokan batok sa ginakabig nila pag-privatize sa Manokan sa Kabalaka nga hindi nila masarangan ang bulanan nga renta sa mga stalls. Sunod kay David Montoya, ang presidente sa Manokan Country Brotherhood Vendors Association, wala sila sa schedule bahin sa ginadihon nga dialogo pero handa sila nga pamatian ang plano may kangtanan sa PPP project. Since the facilities will be improved, syempre ba, may adjustments pa na sa rental rate. So, ang ginalantaw is the affordability plus ang plastada gits ang spacing ang ila customers. If you look at it, what makes Manokan a tourism spot is not just the place, but ang mga dugay-dugay na gidblaga luto da ang mga operators no. So, they're part of also the tourist attraction and of course, considerar gina sila baskin mag PPP, they'll be given priority.